Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. In-person classes sa Iloilo City, irekomendar nga suspenderon kung makarecord sang 42 degrees Celsius nga heat index. Samtang bangod sa kagutok, mga PDL sa jail facilities sa Western Visayas, tuman ang nagaka-eksperyensyahan nga kainit. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Kim? Jert, padayon na eksperyensyahan ang mainit na panahon sa syudad sang Iloilo kung saan 40 degrees Celsius nga heat index ang na-record subong adlaw. Naglabot sa 47 degrees Celsius ang pinakamataas nga heat index sa Iloilo City sang Enero. 43 degrees Celsius naman sang Pebrero. Humalin sang Miyerkules sa tubtob subong adlaw, wala naman nagdubo sa 40 degrees Celsius ang na-record nga heat index sa syudad. Bangod sini, ginpanubuan sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa 40 degrees Celsius ang heat index threshold. Kag nagrekomendar sa Department of Education nga magpatuman sa adjustment sang klase. Kung malabot na ang threshold, mahimo suguran sang mas temprano ang in-person classes kag himuon lang ini nga half day kag mag-shift sa alternative delivery mode. Ginahatagan man sa otoridad ng school principals sa tikang nga pagahimuon depende sa naeksperyensyahan nga kainit sa bulutuan. There are schools nga located sa mga cooler nga environment sa city, and also there are schools nga located diri sa stretch sang diversion kag Mandurriao area nga kung sa diin grabe ang heat index naton. Kung ma-record na ang 42 degrees Celsius, automatic nga igarekomendar ang pagkanselar sang face-to-face classes. Sa District Jail Male Dormitory naman sa Ongkaharo, mas mabatsagan pagid ang kainit sa panahon bangod sa kagutok sa mga selda. Ang 39 anyos nga si Elias Toto, nakabatsyag sang sakit sang ulo, sang nakaligad niya inadlaw, dalas sang kainit sang panahon. Nabudlayan man ini sa pagtulog. Medyo gutok na gimanda kami subong sa sulod. Takilid na lang gid tulog ang iban. Tiki wala ka man gyapon choice mo. Ni kumbaga maskin ano ka ginot tuyog. Suno sa isa sa mga jail nurse, naglabot sa shin ang nagpa-check up sa ila halin sa nakaligad niya mainadlaw. Hugot nga ginatutukan sang health unit section sang BGMP ang may hypertension kag senior citizens. Kung morning, so gina-open cell na sila, no? So may area lang dira sila. At least pwede sa kagwa-guwa no kay kainit dito sulod. Ang amount activity area nga supposed to be sa mga dalaw dubla tanan nga activity sa jail nga morning dira ginakandak. Ginapatulugan na namon temporary. Suno kay Jail Officer Liza, tuman nakagutok ang sitwasyon sa jail facility. Bangod sa masobra 200 lang nga kapasidad sini, yara na sa 1,469 ang mga PDL. Suno sa BGMP 6, halos tanan sa 40 ka jail facility sa rehiyon ang may mataas nga congestion rate. Agod masamat ini, ginmanduan ang mga jail warden nga makigaangot sa mga LGU sa paghatag sang duta nga patindugan sang jail facilities. Iloilo City has already given us that will actually solve the problem of the congestion sa ato niya PDL sa Onguka and also sa female. Jert, ginahulat na lang sa Iloilo City DRMO ang approval sa alkalde agad mapatuman ang mga adjustments o kung ginrekomenda ang adjustments sa klase. Nagrekomenda man ng disaster office sa mga establishments nga i-adjust ang work schedules, ilabi na sa heavy duty ang mga trabaho. Jert? Maraming nga salamat kapuso Kim Salinas.